Ginbando ang pag-evacuate sa Masobra 700 ka mga pamilya o kung malapit sa 3,000 ka mga individual nga nagapuyo sa sulod sa 6-kilometer permanent danger zone sa bulkan mayon sa Albay. Sunod sa Office of Civil Defense sa Bicol, nagpadala na ang lokal nga pamunuan sang army truck sa gud mapadasig ang paghakot sa mga residente. Magatipon man ang response cluster sang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council subong adlaw para masiguro ang suporta sa mga evacuees. Maginbutang naman nga checkpoint sa palibot sang bulkan agud wala na sang makasulod sa permanent danger zone. Kahapon sang ginpasaka sa alert level 3 ang status ng bulkan bangod sa pyroclastic density current nga makamamatay para sa mga tao. Sunod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kung PHIVOLCS, ang pag-collapse ng lava dome o kung ang lava nga nagtipon kag nagtiga sa tuktok sang mayon ang nagpagwa sang pyroclastic density currents sa southeast side sang bulkan. Katapusan nga napaidalom ang mayon sa alert level 3 sang Hunyo 2023 bangod man sang magmatic eruption. Ang alert levels nagahalin sa 1 to 5, ang level 5 nagakahulugan nga mayara na sang hazardous eruption.